Wasak ang ulo sa motorsiklo sang biktima nga si Kyle Tiangson, 29 anyos, sang San Enrique, Iloilo. Lakip na ang sospek matapos ining nabungguan kang nagresulta sa kamatayon sa biktima. Inang nagluntad sa madulom nga dalan nga sakop sa barangay Inagdangan Norte, Zaraga, Iloilo. Sa investigasyon sa pulis, halin sa direksyon sa pototan ng biktima kag pakato na tani pa Iloilo City, samtang nagasugatan naman ang sospek sang natabo ang aksidente. Base sa investigasyon, ginagaw sang sospek ang dalan sa biktima, rason nga nakabunggo ini samtang wala sang helmet kag headlight ang motorsiklo sang sospek. Nakaangkon sa batang nga pila sang duha sa ulo pero ang sospek padayon pa nga ginabulong sa Iloilo Provincial Hospital kag ginatumod pa sang kapulisan ang identity sini. Payag pa sang pulis, masami nga may nagaka-aksidente sa nalan kag ginakabig ini nga accident-prone area. Ang aton nga driver nga nauna nga si Kyle going ni Iloilo. Tapos ining isa nga nagbunggo nga nagadala sang Rose ng motorcycle nga sa subong wala ta pa ma-identify. Nagagaw ini sa lane sang unang biktima. Nagapandam naman ng hepe sang Zaraga Police Station nga kutob sa nagadala sa motorsiklo kung mahimo maghinahinaylan sa pagpadalaga na gud nga malikawan ang aksidente sa dalan. Balita gikan diri sa Banwa sa Zaraga. Ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.